Global Weather Update. Update kita sa Super Typhoon Inday. Nakasulod na ang Super Typhoon Inday sa Philippine Area of Responsibility. Kaya nasang kaagahon ang sentro sa Super Typhoon Inday. Yara sa 1,405 kilometros na sidlangan sa Northern Luzon. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 185 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 230 kilometros kada oras. Nagahulag ini sa westward nga direksyon sa kada sigon nga 25 kilometers per hour. Bangod sa Super Typhoon Inday, napaidalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang pila ka mga area sa Luzon. Ining nagalakip sa Batanes, Cagayan, lakip ang Babuyan Islands, ang northern kag central portion sa Isabela, nga nagalakip sa Banos ng Santo Tomas, Aurora, Santa Maria, Quezon, San Mariano, Nagilian, Dinapigue, Rojas, Luna, Delfin Albano, City of Kawayan, San Pablo, Ilagan City, Benito Soliven, Tumawini, Cabagan, Reina Mercedes, San Manuel, Palanan, Cabatuan, Quirino, Divilacan, Gamo, Malig, Macunaco, Namuanang Burgos, San Guillermo, ang Danan, Alisa, kag San Mateo. Yan naman sa signal number 1 ang Apayao, eastern portion sa Kalinga, ang northern portion sa Aurora, kag northern kag central portion sa Catanduanes.